Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Mas happy. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-class quality. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Karon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Biyernes pizza 18 na bulan sang Setyembre tuig 2020. Oy, 98 ka adlaw na lang ang nabilin, Paskwa na naman. 105 dias na lang saylo na kita sa tuig 2021. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Surdurti kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, Kabangkalan City Hall temporaryo siradan umpisa subong nga adlaw tubtob Domingo agud ipaidalom sa disinfection. Bilanggon sa puan patay matapos nagikog sa custodial facility sang Pulupandan PNP. Supply sang Shabu sa Bacolod nagapabilin manubo apang demand nagasaka suno kay BCPO Director Binyas. Akomodasyon para sa salakyan sa mga OFW gikan sa airport kag istrikto nga pag-usisa sa dokumento sang mga inipadayon ginahimo sang komitiba ni Councilor Israel Salanga. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga ginpalayag sang mga lideres sang Senadong ilapatunan kung kinahanglan ilakip sa national budget sa tuig 2021 ang duga nga budget para sa cash dole-outs matapos ginbulubanta sang DSWD malambot sa 20 milyones katao ang mapaidalom sa ginatawag for Filipino household sa masunod nga tuig. Suno kay Senate Committee on Finance Chairperson sa Niangara, ila o sisaon ang mga nasambit nga programa kag pamatian
ang mga balita report ipresentar sa DSWD, National Anti-Poverty Commission, duli kag iban pa nga ahensya sa gobyerno nga nagabulig sa mga pigado. Kinanglanon gid ang dugang nga budget bangod na igo gid ang aton mga kauturan na wad-an trabaho, ginuntat pag iban nga mga pagbiyahe, ang magagmay nga mga negosyante naguntat pa sa ilang negosyo, ang iban nagsira temporaryo, ang iban nagsira permanente. Puwerte nga halit sang COVID-19. Kinahanglan gid ang bulig sa gobyerno. Pero ang proposed national budget para sa tuig 2021 ang wala nalakip ang social amelioration program para sa COVID-19 nga emergency cost nga ginapanagtag sa aton mga kauturan. Kinahanglanon tani ini sang aton mga utod. Labi na gid kay puwerte ang gutom sang iba naton nga mga utod, ang kaimulon porke nawad-an trabaho, nagalalin sa trabaho kag iban pa nga mga kabangdanan. Dapat tun-an sa gobyerno kag dapat ang para kay Juan makadto kay Juan kag indi na masulit pa ang mga iskandalo, kalamalamahan kag anomalya nga nagluntad sa pagpanagtag sang bulig sang gobyerno, nasyonal man, provincial man o kon lokal. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:05. Bago ini nga pagpalayag naton magasugod ang atong programa alas 4 sang kagahon. Mayo ini kay mabulubugnaw, subong maululanon, mabagyuhon ang panahon. Pero ini magkabalaka ang pinakaulihi nga tikang sang panahon, ang bagyo nagwa na sa pungsod, kag kon makabatyag kamo sa padayon nga pagtupa sang ulan, tuga ina sang hangin habagat. Wala sang nasiplatan ng pag-asa, binagubag-o nga mga low pressure area, kag anuman nga sablag sa panahon, sini nga mga sinimana. So ang silingon, medyo makapahuway-huway kita, pero padayon magalumon, mabugnaw ang panahon. Nga pilas ang aton mga utod, daw nalipay man. Bangod sang mabugnaw nga panahon, ang iba nagaugtas man, kay wala nagamala ang ila mga linabhan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:06. Aber, dugay-dugay, pasiplatan ta na, kon bala, nagalagulad na ang aton patrol. Pero para sa aton mga kauturan, sa panahon sa pandemic crisis pangkalimutan. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kay nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order, Executive Secretary. Patrol sa sini nga mga tinion, lantawon takon ara na sila sa pila ka mga lugar dire sa Bacolod, agol magdulong sa nagapanguna man nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Abierto na bala ang mga merkado. Kamusta mga dalanon? Kamusta ang pagbiyahe? Sampila naton ka mga auto dire sa syudad sa Bacolod? Kamusta man ang mga balita sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental? Inatanan, idulong sang aton patrol karon nga kaagahon.
ginaangan-angan ta lang ang patrol. Karon nga adlaw Biyernes si Action Eden no, ang ara sa patrol. Bati aga pa, mabugtaw, mabangon ini siya, maligo, matugnaw ang kaagahon. Sa sini nga mga tinion, aber, ara na, nag-signal na ang aton patrol, nagaman subong, hindi ka mo magkabalaka, mapisan ini gwapa pa, ang nagaman sa patrol, karon nga kagahon, damadungan sa bugtaw alas 4 ha. Upod kita sa patrol, sini nga mga tinion, Balita sa patrol. upod kay Action Eden Aboso. Action Eden, morning, kamusta? Good morning, Action Fred. Kag sa tanan naton yung mga ka-action, aga pa naglibot-libot pa ng patrol. Kaya di, may mga adjustments man kita Action Fred no, sa oras naton. Pero nami man kilawig ang aton ng ilo istorya, especially nga kadamo gid Action Fred sang balita sa kada adlaw. Pero nauna naton Action Fred kay ti ang naglibot-libot subong sa syudad sang Bacolod, hindi lang kita, may ara naman sa mga pribado nga salakyan nga nagaginuwa ng Action Fred kag ang iban kalabanan nagakadto sa merkado para magpangumpra, hindi lang maglikaw sa init o kun ulan nga dala subong nga adlaw Action Fred, kundi sa madamo man nga tawo yang iban kisa ulo adlaw naman akon pag alasay sa Action Fred amo palang pagkadto sa mga tindahan. Pero wala labot Action Fred ang aton sini nga mga street cleaners ara naman sa dalanon Action Fred no kay temprano pa para malikawan man ang madamo nga salakyan magsabad pa sa ila sini nga trabaho. May ara naman Action Fred sa mga nagaginuwa naman mga frontliners, mga essential workers. Depende sini sa ila nga mga trabaho, pero for sure Action Fred nga may ara na naka-standby no nga mga jeep Action Fred sa mga example sa public plaza nga isa man ka Action Fred ka point of origin kun diin ginasugat diin ginadulong man ang aton sini nga mga medical frontliners kag ang aton nga mga essential employees. 42 ni Action Fred ka mga drivers adlaw-adlaw nagkalain-lain ni sila para makater tanan sila mahatagan sang tsansa nga makabiyahe man tubtob sa Setyembre 30. Kanga isang mansilingan do usually Action Fred na istorya ta mga mga drivers kalabanan Action Fred tag-ano per rota bala kag may ara man sa mga mga grupo sang toda or sa salakyan Action Fred nga naghimo man sila sang ilaman nga pikang or ilaman nga way Action Fred para at least mapabiyahe ang kalabanan sa ila sini nga mga drivers. Kay kung taraon kung anom lang karota ang ginahimo nila Action Fred ang isa-isa karota sa isa ka jeep duwa ka driver ga bulos-bulos nagtaguri sila. So anom ka driver 12 ka driver I mean sa isa ka adlaw. Di ang isa na tungaon nila 3,000 pesos kay mo inang naistoryahan nga amo nang kita ni Action Fred sa kada adlaw. Pero given buhinan pa ina sang boundary nila, buhinan pa sang ilang gasolina kag ang ila sini Action Fred nga kaon-kaon. Pero at least may income. Yes, Action Fred, at least nagapasalamat na lang sila nga may income, may inugbakal sila bugas bisan isa tub-tub duha lang kaadlaw Action Fred. Pero diri naman sa probinsya sang Negros Occidental Action Fred kahapon o kon nagpirma naman Action Fred si Governor Bong Lacson, nagpirma siya sang isa naman ka Executive Order number 45 series of 2020 nga nagapatuman sang pagpasira sang tanan nga public kag private memorial park, cemeteries and columnaries in Negros Occidental. Halin Action Fred Oktubre 30 tubtob Nobyembre 2. So dubag o naman another unusual naman Action Fred kay kabalo naman kitang Pinoy November 1 kag November 2, All Saints Day kag All Souls Day nagakadto gid Action Fred no sa patio para ti dumdumon man ang aton sini mga nagtaliwan nga mga pinalangga. Pero ti tungod sa nagapadayon nga COVID-19 pandemic Action Fred do kabudlay gid sa sining tiyempo nga magdugok naman ang tawo sa mga sementeryo. Pero ti
pwede na Action Fred guro no before October 30 for sure. May ari na nidaan sa mga mabisita man tila sining nga mga himata. Actually din, Action Fred. ako yan nakaplano na ko, bisita sa mga nagtalaliwan, mga pinalangga ko sa Kabuhi, bisa sa October 10 guro pwede na. Yes, pwede na gid Action Fred subong niya hindi na naiya wala nag-i-practice ang tawo nga November 1, November 2 gid. Subong niya at kung tanawon mo Action Fred tuod pwede tama lang sila mabisita anytime. Gali kumbaga kisabla ang compliance sa ginatawag nga All Saints Day kat All Tradisyon Saints Day. Oh yes, nakasanayan man sang Pinoy Action Fred. So amo na sa aton mga ka-action ha. Diri sa probinsya sa Negros Occidental, Oktubre 30 tubtob Nobyembre 2 sirado ang mga sementeryo Action Fred. Ti amo man Action Fred no kay dumiara man lang Bacolod Action Fred i-check ta kung mando man to ni Mayor Bing Leonardi Action Fred. Samtang Action Fred idugang ta na lang kay ti kahapon may ara sang kumbaga na trace na ang 4 sa 7 ka mga authorized person outside residence o kon apor nga una nga nanginwala nga mag-comply sini sila Action Fred sa health protocol nga ginapatuman sa probinsya sa ila pag-abot sa Bacolod Silay Airport nagligad nga Setyembre 15. Sa aton mga ka-action, una nga rason Action Fred sang 7 ka apor sa pag-abot sa airport exempted sila kuno sa swab test. Kami ara sila sang nagakaigo man nga dokumento nga ginpakita. Sa interview sa Action Firing Line, ginhambal sa Action Fred ni Provincial Administrator Attorney Ray Francis Bala nga nagsumiter sang report si NOCTO Director Romy Palge nga na-trace na ang 4 sa mga 7 ka apor sang DC Aquino Land Surveying Services kag nagpaidalom na sa swab test kag karon naka-hotel quarantine. Sunod kay Diaz, padayon pa nga ginapangita ang contact tracing team ang 3 ka mga apor nga empleyado naman iya sang Pax Cable Incorporated nga dapat mag-comply gid sila sa minimum health requirements ng probinsya. Kumbaga, kung tanawon Action Fred no makabig sila kuno nga threat sa publiko kay syempre wala kabalo Action Fred kung basi asymptomatic lang to sila pero carrier sila sa virus. One way man nagro Action Fred nga nagpakita ang 4 sa 7 ni Balakay pagkabalo ni Governor Bong Lacson nagmando ni siya dayon nga arestuhon na lang Action Fred kung hindi pagid mag-comply sa warning ining mga 7 ka apor Action Fred. Di wala ta kabalo kung ano gid ilaya nga inutuyo nga hindi sila magpaidalom sa swab test pag-abot pa lang nila Action Fred sa diri sa airport sa siyudad sang Silay. Pero tayo na Action Fred no ang pangabay sang aton nga mga otoridad nga mag-comply lang kung diin ka nakakadto, comply ka lang sa mga minimum health standards sa mga lugar para hindi man makompromiso ang imo ikayang lawa subong man sang lugar o kung sa mga tawo sa lugar nga imo sini kadtuan. Action Fred, diri nakalabay naman kita sa mga certain checkpoints diri sa syudad sang Bacolod para 1-2 Action Fred nga nagabantay no sa aton yung mga checkpoints. Ang iban posible nagahulap na lang ni sila sang mabulos man sa ila pero tubtob Setyembre 30 pa ni going strong lang kumbaga ang aton sini nga mga kapulisan Action Fred kahit wala labot nga gusto man nila maghatag sang serbisyo magpabilin sang mga pagpatuman sang layi wala sila sang mahimo Action Fred bangod nga sugo ina sang serbisyo man Action Fred kag love of service kung Action Fred parehas man sa aton bisan magkainano ulan init holiday man o kung hindi ara kita sa paghatag man sang serbisyo para naman sa aton mga ka-action dala sa complete nga management sa inyong liver detox mag DTX 500 sa kada adlaw kay ang DTX 500 may detoxifying compounds nga gatinlo sang aton dugo kag atay ini man ang
Aksyon Ideraboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:18 na. Dugangan ta mga impormasyon, isyo, balita pagkatapos ang mga ini. Para sa damit. Banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagservisyo. Good morning da. Kay Bia Jonathan. Ari nakapulo pa namyaw kita bisan paano sa aton sini mga utod kay manti may mga pulo panahon kita. Ti kung kaysa wala gid oras hindi kita makapulo panamyaw sa aton sini mga tagpalamati. Morning mada kay Bitilaw sa Binalbagan. Mayong agada kay Munsing Syukon. Dira kay Nick Barca, kay JC Sindico, kay Raul Chua, kay Joel Perido, kay Roger Aguirre, kay Lori Apurado, kay Jobert Carion. Karon nga aga, naga-monitor ini sila. Thank you, Gid. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:22 na. Oy, antes ko malipat, karon nga kaagahon, ang manamit nga pamahaw, luto kamulaswa. Pero kung maglaswa kamo, siguruhon nyo nga kumplito, may tugabang, may takway, talong, kalabasa, balatong, kapayas, okra. Butangan nyo nylon shell para nanam ang iya sabaw. Bakal ka bang rosbla? Piyakon mo siya, butangan mo siya niya kamatis, buwas bumbay, paitan. Pagkatapos may sinama ka, sos, amo ng kampyon nga pamahaw, karon nga aga. Nang ga-serve si mo, ga-short slipot, nagwapusod, sos porte. Amo ina ang manamit isumsuman sa pamahaw karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:23 na. Oy, ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon, importante niya sa karon. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing?
Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na mga isyo ang aton talakayon kay na din report ni Action Eden ba tiyang tanan nga public ag private cemetery sa bilog ng Negros umpisa Oktubre 30 tubtob Nobyembre 2 sira. Ginunahan ini sa Manila, gindasnan no sa syudad sa Bacolod ni Mayor Bing Leonardia. Posible ini nga mando sa bilog nga pungsod Pilipinas nga ipasiradan sa panahon sang All Saints Day kag All Souls Day ang tanan nga sementeryo, pribado man kag publiko. Pwede man na sa masunod nga bulan, mas temprano, dulong ka mo bulak, sindi ka mo kandila, bisan hindi tradisyonal nga adlaw sang tigkalalag sa Nobyembre 1. Tingbon talang sunod nga tuig, kaluyan mga muyo kamo nga matapos na ini ang pandemic nga ni. Kay mabalik kita sa aton sini nga tradisyon nga pizza 1 kag pizza 2 gi kita nagaduaw sa aton mga minatay. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:26. Pahuay-huay kita makadali. Pasudlon ta ang paid program mga 10 minutos ni. Ang paid program na to pagkatapos na balik kita sa aton obligasyon. Please stand by. Action Radio! Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo.
kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, kabayan na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, revolt
Mister handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa Kaning balita sang Kapitolyo, Kabangkalan City Hall temporaryo nga siradan umpisa subong nga adlaw tubtob Domingo agod ipaidalom sa disinfection. Balita Kapitolyo. Detalye sini upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Umpisa sa mga adlaw Setyembre 18
temporaryo nga pagasiradan ang City Hall sa Surad sang Kabangkalan bangod ini ang ipinalom sa ginatawag nga disinfection. Sa memorandum nga ginpirmahan ni Mayor Pedro Zayco Jr. na pitsahan kahapon September 17, yagin siling ang taran nga mga government offices sa gwa sang City Hall magapabilin yang bukas kag magapadayon ang regular transaction. Ang pagpasira magalawig tubtob buwas September 19 kag September 20 samtang September 21 naman magabalik ang normal nga operation. Sa record sang City Health Office ang Kabangkalan as of September 16, 2020, ang Kabangkalan na may yara sang 88 ka total confirmed COVID-19 cases, 48 ang recovered, kag 40 ang active cases. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Henoboya. Una sa balitaw na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Good morning da. Kay Nora Cuello Siliado, Subungman, kay Vanessa Mayo. Naga-monitor sila. Karon nga kaagahon. Oy, sa aton mga kauturan gali ni magkalipata, kinahanglan. Aga pa sumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag Sudad sa Bacolod nga nagdihon sa bag-o nga pag-apil abe sa National IETF. Nagtipon ang mga matag-as nga opisyal sa Region 6. Angot ini sa implementasyon bala sang health protocol nga kuntani mapadayon ang implementasyon sa lokal nga level. Amo ining resulta meeting sila. Pila ka lideres sa probinsya, siyudad sa Bacolod, kag ang representante nga ginpadala ni Mayor Bing Leonardia, amo ini si Councilor Israel Salanga, chairman sa Action Team on Returning OFW. Nga mo ang nagpresentar dito. Ang plano sa mga opisyal sa bilog nga riyon nga liwat iapila sa National IETF nga kuntani mapadayon santag sa ka LGU ang ginapatuman nga protocol labi na ang mandatory nga swab testing sa tanan nga ROF kag OFW nga nagapauli. Tilang taon ta kay si Mayor Triñas to ang ilang gitugyanan nga magdihon sa sulat ipadala sa National IETF. Kay subong daw kadelikado pag-abot sa mga OFW alin sa Manila basta kaagi dito yasang testing dikso sa ipuluyan urat na ihawi dire sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Delikado ay tiamak mo damo yung syudad sa Bacolod. Nagligad to gamay lang, jutay lang pag-abot sa mga OFW. Ang local stranded individual, gulpi lang pumanong ang COVID-19 positive dire sa syudad sa Bacolod. Amak mo ang Bacolod ka probinsya daw sa listahan sang COVID-19 ara kita. So kabay pa nga matagaan pagtabod ini sang National IETF nga bisan paano chikon lang liwat para may ara nga negative dito pag-abot dire positive.
Ti kon buyan mo na siya, polis buluyan niya, kantos mga barkada ya, kahidlaw-hidlaw mga OFW, inom-inom sila, kundi inda, di damo gid ang madisgrasya kung maglaton ang virus. Para sulos sigurado gid sa pabayan, tini nga maglaton-laton ka maglapta, sos, porte ka delikado. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na. Aber, mabalik kita. Unahon taniyan ay ang another 5 minutos nga paid program. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sinsan ang mga kaintangan Responsable at pagbalita Kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa Galihogin implementar ang korpyo sa siyudad sang Talisay. Maayo man niya. Sa Mando Ejecutibo, number 16 nga ginpirmahan ni Mayor Niel Lizares, ang korpyo mag-aumpisa alas 8 sang gabi, tubtob alas 4 sang kaagahon. Daw amo-amo man sa nagligad bala sa siyudad sa Bacolod, ti maayo man ni kay daw dumamo man ang kumpirmado nga COVID-19 nga mga pasyente. Pero siling sang Mayor Santalisay exempted man sa korpyo ang nagabiyahe nga may ara essential good kag services, empleyado sang industriya o kon establishmento, ini mga medical kag humanitarian reason, authorized local government officials kag personnel. Pero ang ordinaryo mo lang yan nga kung wala ka malang obligasyon, katulad sa panawagan naton diri sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental kag iban man nga mga lugar sa bilog nga pungsod Pilipinas, hindi na lang hagad gwa sa balay, hindi hagad lagaw. Kaya mo ning kabangdanan kung galagaw ka, ti dali katapikan kagaw. Ti amo na kinanglan gid nga bulubantay kita sang aton sinitag sa kakaugalingon para sa benepisyo sang tagsa naton kapamilya. Gagwa ka, okay, enjoy ka sa gwa, kadto ka sa barkada mo, inom-inom ka to, kutso-kutso ka to. Pagbalik mo sa pamilya mo, wala ka kabalo nga base kon may bit-bit ka na nga virus. Di makaluluoy sina ang pamilya mo, plus pagid ang sa palibot kag mga kaingod mo. Amo nang masakit sa tanan. Nga samtang ga-enjoy ka, siling mo, maulo-enjoy tanay. Kadto tato sa kundiin nga lugar, sa pagtinipon-tipong grupo inom-inom, wala ka kabalo nga
ang pila sina sa imo kabyanan may sintomas ang virus. Ti paulik sa balay mo, istorya ka to sa pamilya mo, kugos-kugos ato kabataan mo, duldugsing ka to, lakakabalo nga, may ginabit-bit ka na gali nga virus. Amo na nga likawan tagid. Amo na nga gadamo siya. Kag na mutikan nyo, nga pagsugod lang pala uli sa mga OFW, kag mga utod na ton si iban nga pungsod, damo man ang COVID-19. Wala taga sila nga may mga makalalaton ini sila nga balatian. Daw inabla, daw ang mga sintomas sang COVID nagdamo. Kag mga locally stranded individual. Ang iban sina negatibo man nandito sa Manila, negatibo man posible gikan sa pungsod nga laging halinan, pero may mga nagakatabo nga negatibo dito pag-abot diri nag-positibo. Amo na lang inaayo sa aton mga local official nga kinahanglan na pasugtan man ang sa lokal nga level. Nga pag-abot diri, ipaagi ta mas testing anay, basi bala, ang ato niya por sigurado lang. Kay gadamo ang kaso sa COVID-19. Diri sa Bacolod, araan mas Talisay, ara sa Bago, kag iban pa nga mga kabanwanan kag kasudaran sa bilog nga probinsya. Ti kung magpadayon ini, kabudlay sang aton sitwasyon nga aman. Hindi lang ikaw, ako, tanan kita, nagapinitin siya, gaantos na. Nga ang panghulag ta ka, budlay ba panghulag ta, bisan magwa ka, bisan siling mo daw, makadto ka na sa unhan to, kay may kuwaon ka, may ara ka baklon sa downtown, kag iban pa, hindi ka kalakat. Labi na giti, kung wala ka pagid home quarantine pass dire sa Bacolod, kabudlay. Kung may ara ka man, matuunan kabi nga, ang kinanglanon mo sa ad number, even ang imo, hindi ka man kagwa gyapon. So, kabudlay pala sa aton pag sinalayo. Di kinalang kung ano yatani, ang ginapatuman, medyo tulutunlon talanganay. Patihon talanganay, kaya ang binipisyo kung matabo, nga madula ining COVID-19, tanan kita baka binipisyo, do ano bla nga magbalik kita sa aton normal nga pagpangabuhi. Kadto ka sa mall, kapi-kapi ka to, kadto ka sa mga kabyanan mo, share-share ka to, sang inyo sinisulusugilanon, ulo enjoy ka. Subong hindi mo na mahimo. Apektado ka tood, pero jutay nga pinitin siya, ang driver sumong igo man. Hindi mas laking kamayo kay social distancing man. Kung galakat kasdalan, kabudlay man sa pagsinalayo mo, may face mask ka na, may face shield ka pa. Hindi walakat ka sa bulan. Di kabudlay. Ang pagginawa mo daw, ginalagas mo lang. Ang makmutabunan mo, ilaw mo ka baba. Di ka kita niya man. Galagaw ka tuod, may tabon, tapos ay face shield pa bla. Kulang lang kalo ka mag-ustonot ka. Kag pabayuan ka overall bla. Amo nang matabo, ay kabudlay sang pagsinalayo. May salawayon pa. Nantawabla karon sa report, sa blatter kay may ara pandakpan, social distancing, may madakpan pa wala face mask, gapala ugtas pa. Ay porteho. Amo ni ang nagakatabo sa atong kung kaysa nga kabudlay gid sa aton sini nga pagpangabuhi. Mintras tanto may salawayon, mintras tanto may retobado, mabudlay ang aton sini pangginawi. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Si Milili Uligo naga-monitor, si Shirley Granada Chua, si Antoniet Piliado, si Bon Alabado Tihimo, naga-monitor man, si Pau Powers, si Doni? Brit Hart Tunato, good morning ko no. Alin sa Antipolo, Rizal, good morning. Nakakuha mata ba? Nakapulo pa namyaw, matait makadali ba? Bisan paano? Pila man kakuha no? Masubra man lapit-lapis sa katuig nga wala kita kapulo pa namyaw kay manti. Ang aton oras ipit mo. Si Marvin Paklibar, si Lidmar Flores, good morning may lang nga pag-monitor. Nura Quilio Siliado, okay, good morning. Kay Jocelyn Arecibita Ulak, Alex Puentes, good morning sa inyo.
may lang nga pag-monitor. Kay Dimpol Bakilar Mosquera, kay Wilfredo Nim, good morning. Kay Eddie Rio, ba kadamo man siyang nagasululod karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na. Oy, morning sa aton sini mga mangunguma, kamusta? Sa panahon sang pandemic, Agapasang banwa, mabugnaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alam mo, ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran, ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. delikado maning hilo-ido nga aman. Hiluan ang ido para taklason ang pader mo, para kawaton ka akyat bahaygang. Delikado. Ang sikrito sang kawatan, may ara ka libog ulo mo, damo kay do wala gatagol. Ano ang sikrito sa kawatan? Nga wala gatagol. Ang iban, ginsugid sa akon mismo sa kawatan. Migo ko bla? Nya sa una pares Manila, mangawat kami sa mga subdivision, gabakal kami kuan, gabakal dilatas. Iba na ang dilatas, ginabuan na piyak-piyak, kag paligiron. Ang ido gali, kung mahamot ang dilatas, ginalaga siya ang ligid nga dilatas, dilapan, gasulod ang kawatan, magtagol. Kaya ginalaga sa ido, atong mga dilatas nga ginbuyan nila, nga ginbuslutan, nga gatubod, nga sige dilap sa ido. May ara man, nga kawatan niya, nga ginapatay ginang ido. Ginahiluan, gid pares na yung nagkakatabo sa mga balita, bla. Nga ginahiluan ang ido para kasaka sila sa imo sinipuluyan. Amo na iyang abilidad sa kawatan. May ara gali sa mga katigulangan, so na inaya, wala pa na mapamatudan, nga ginapasuhan ka, para nga hindi ka kabugtaw. Ina daw wala pa ginayasang pamatuod, kung matuod ang nagkakatabo, no? Nga ginapasuhan ka. Kaysa una mo na, may ara niya nga tulaan sa patay, bla. Ginakwa na. Kagamo ginapaso nga niya, hindi ka kabugtaw mo. Niya bisan o kayon pa, ang sulod sa balay mo, hindi ka kabugtaw. Galing amo na bla, wala pa gid man matukiban sang sinsya, nga tuod din na siya. Pero nagkakatabo ina. So subong, halong kita, kung may mga idot, medyo hulhugton tag-idota kay kadelikado, no? Bangod sining nagakatabo subong puwerte, no? Abilidad na yan mo sang mga kawatan. Ang tanan nga bidyos ginahimo. Kaling subong delikado man. Kay base kon madisgrasya man sila. Kami mga sa Bacolod may mga checkpoint magita. Base kon mamonitor sila, budlay mo sila kagwa diri sa Bacolod, pero hindi kita magsalig kay man ang kawatan niya, kawatan gid. Kag hindi ka magsalig, kag ginabantayan mo, hindi na. Kay ikaw yung ginabantayan sa kawatan, sila mo bantayan mo siya, hindi ka magtulog, buwas damnad, pila kadlaw ya, pagabot alas 12 ilaw na, gang mata mo, gakipot na,
ang kawatan niya gabre pa. Pag alas 2 niya, tulog na siya. Tipiho, kung pumulaw ka, ang huragok mo na purte. Ang kawatan, bisan ko iton ilong mo, di kakabatyag. Lain pagid, disgrasya ka pa. Kung pananglitan mabugtawan mong kawatan, may disgrasya ka pa. Kaya ang kawatan niya wala gasulod sa balay, nga wala armas. Inaya may delikado ka na. Pila na ya? Kabisis nga natabo ina, nga nabugtawan, pobre man nga tagbalay, amo pa yung ginapatay. Abi nagi ko makita mo tsura nila, disgrasya kagid. Ang kawatan, subong gasulod sa balaya, sopistikadong armas. Sa unang nga panahon, magsulod ang kawatan, ang armas ay mga double-bladed, mga kutsilyo, subong, ang kawatan, sulod sa balay mo, armalite ya. Ang armas, pag makabugtaw ka, paburuan ka, deadball ka, sopistikado, kag subong iya ang kawatan niya, kampyon ng salakyan. May gahulat sa lakyan sa gwa. Kung mangawat saya, pati repo, telebisyon mo dala, kay may kargahan siya nga salakyan. Moderno na mo. Pati kawatan, ka moderno naman, kalain. Porte ang sitwasyon. Kita mo lang. Halong-halong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga program. Pero makomersyal kita kadali. Standby. Oras ginadulong sa inyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdahin na ipalak na.
Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas,
pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ika-apat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuhan nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 649 kita ang jackpot 66,567,665. Ari ang kombinasyon in any order 28, 21, 24, 29, 17, 30. Resulta sang 649 28, 21, 24, 29, 17 kag 30. Sa ilo kita 642 ang jackpot 5,940,000. Resulta in any order 29, 2, 5, 12, 41, 14. Resulta sang 642 29, 2, 5, 12, 41 kag 14. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:15 na. Diri kita. Balita naton sa City Hall, akomodasyon para sa salakyan sa mga OFW gikan sa airport kag istrikto nga pag-usisa sa dokumento sa mga ini padayon ginahimo sang komitiba ni Councilor Israel Salanga. Detalye upod kay Action Art Tayhupon. Action Art, please go ahead. Good morning, Action Fred. Padayon ang serbisyo nga ginahimo sa lokal nga pangunahan sa siyudad sa Bacolod sa mga OFW nga nagapauli sa siyudad. Iningin klaro ni Councilor Israel Salanga, Committee Chairman sang Action Team on Returning OFW Sokon Atro. Sunod kay Salanga, padayon ang ginahimo nga pagsugat sang syudad sa mga OFW sa airport. Apisan nga wala na nagabulig sa akomodasyon ang national government paagi sa Overseas Workers Welfare Administration o OWA. Dogang pa ni Salanga magluwas sa pag-provide sang salakyan sa mga OFW. Nagahatag man sang orientation ang iyang komitiba angot sa ginapatuman nga home quarantine protocol ilabi na sa mga individual nga wala pa nakakompleto sa prescribe period. Istrikto man nga ginausisa sa taladapan ang mapapilis nga dalasang tagsa ka mga OFW agud masiguro kay ni sila ang lunsay may mga negative results sang RT-PCR test. Okay. So ang atong sistema is upon arrival, ginatipo naton sila sa holding area sa airport. Gina-check ang mga document nila, gina-secure ang ilang negative na swab, RT-PCR, kaya muna pinaka-importante, gid. Okay. And gina-tigaan sa instruction what to do, anong pag-observe sa home quarantine. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon nyo. Aksyon na Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:17 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable at ang balita dahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na, morning da. Kay Idi Rio, baga pamati halin sa Batangas, kay Sherwin Hugos, happy birthday kuno kay Sherwin William Hugos, sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Dira kay Sid Vergara, good morning man sa Escalante. Kay Percival Villamor ba? Si Percival Gamonitor. Percival, morning. Si Alex Fuentes ni. Si Alvin Mirabilles, good morning man. Kay Heaven. Bao, idlaw man ta kay Heaven, no? Kay Ede Laos, good morning. Pipila ina sang pila naton ka mga kauturan nga nagamonitor karon nga kagahon. Kay pare Rimias Arroyo, kamusta ka dira? Good morning lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mga... Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran,
Ginatagan sang importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsoc's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsay ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat mulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:31. Report naton sa kapulisan. Supply sang Shabu sa Bacolod nagapabilin nga manubo apang demand nagasaka suno kay BCPO Director Binyas. Report naton sa kapulisan upod kay Aksyon Eric Bagbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Nagapabilin nga mataas ang demand apang nagnubo gihapon Action Fred ang supply sa Shabu diri sa syudad sa Bacolod. Suno kay Bacolod City Director Police Colonel Henry Binyas, apisar nga masako ang ilahilikoton sa COVID-19 bilang mga frontliners. Wala nagauntat ang ila city drug operation diri sa syudad sang Bacolod. Suno Fred kay Binyas, may separate unit ang kada police station nga mo ang in charge sa drug operation. Wala labot sang City Drug Enforcement Unit nga mo ang gitugyanan nga magpatigayon sa surveillance, monitor ka mag-operate sa attempt nga pagpasulod sang droga diri sa mga syudad sa Bacolod. Suno pa kay Binyas Action Fred, amo man ini ang rason kung nga nagnubo ang supply sang Shabu bangod sa wala untat ka drug operation sa Bacolod City Police Office, kagiban pa nga unit katulad sang Philippine Drug Enforcement Unit, kag Regional Drug Enforcement Unit sang Police Regional Office 6. Ang pagbubo sa supply dari substantial, baldong nga pagigman pero hindi nakadalago pareho sa una kag very steep na karon ng mga. Bacolod City Director Police Colonel Henry Binyas sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:32 na morning da kay Dimple Bagilar Mosquera subuman kay Wilfredo Nim. Oho, naga-monitor sa Las Piñas, Manila. Good morning sa inyo. May lang pag-monitor kay Jocelyn Kalamaan. Good morning. Morning man. May lang pag-monitor tagsagid kaaga. Kay Remy Villamarso, good morning. Mayo man nga pagpulo pamati karon nga kagahon.
Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sumsan ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
matapos nagikog sa custodial facility sang Pulupandan PNP. May report si Action Brian Morden. Action Brian, please go ahead. May nga ka-action na Fred na sapwa na lang patay ning isa ka priso dira sa custodial facility sang Pulupandan PNP tinalikdan nga adlaw. Ang nasabit nga biktima ginkalasa kay Ralph Hison, 19 anyos, may live-in partner ini kag pumuloyo sang banwa sang San Enrique, probinsya sang Iloilo. Sa pag-imbestigar direksyon na Fred ni Police Major Anthony Granding, hepe sa Pulupandan PNP, ining nasambit nga suspetsado nag-isahanon lang ni sa ilang custodial facility. Ginulo istorya pa ni sa sang police prior sa ginhimo ang insidente pero makaligan ng pila ka minutos hindi na siya makitaan. That's why nga gintawag ang iyang ngalan. Daway naging may nagasabat action Fred gin pakamaayo sang police sa desk officer nga sudlon ang selda kag didto naabtan ini nga nagakabit sa kisame sa CR o kon comfort room action Fred ginusar iyo sining nga bayo ginigot ya sa liog ya kag lumpat. Ini siya nagapangatubang sang kaso nga homicide action na Fred. Mga 5 katuig na ang nakaligan nga ini siya ang nakapatay dira sa Pulupandan. Sang September 3 gid lamang ini siya gindako paagi naman sa pagserbis sang warrant of arrest. Prior sa insidente, sa September 15, nakita rin siya, no? Sa Zalilda, actually, sa pagkasang kwantang kapulisan natin, nakamusta siya. So, apang siguro 15 to 20 minutes, ang atong nga officer, gintawag siya, no? Ang ikamusta, apang sa tatlo ka beses siya pagtawag siya ngalan, wala yun isabat, no? So, muto na kung hinimo sa atong disisyarit nga, Brian Silda, hangin check siya, apang dito nakita, no? Gabitay niya sa kuano, sa likod ng Silda, sa lapit sa CR. Yan ang balita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:40 na morning kay Mr. Martin Sangkanlaon. Okay, morning man kay Stewart Liboon Tan kay Evelyn ni Pumusino. Okay, mayo lang nga pag-monitor. Kay Alvin Miraballes, good morning man. Mayo man nga pagpulo pamati, karon nga kaagahon. Diri kita, mabalik kita sa dugang nga mga balita. Unahon tanan nyo 5 minutos nga paid program. Standby. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman.
kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA tin pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Opdan kita ni Aksyon Eden Naboso. Aksyon Eden. Action Fred, gindakop sa mga kapulisan ng isa ka administrative aid sa Department of Education sa siyudad sa Bacolod. Matapos ginaligar nga ginbuyayaw ang mga frontliners nga nagabantay sa outer checkpoint sa Bacolod Bago Border, Dalan Araneta, Barangay Sumal, siyudad sa Bacolod. Ginkilala ni Police Station 9 Commander Police Lieutenant Gilbert Batiles ang nadakpan nga si Edwin Despares, 27 anyos, karon na residente kung nagatinay sa siyudad sa Bacolod, apang ginpahayag nga tumandok ini siya sang Iloilo. So kay Batiles, tak na alauna sang kagahon sang nagpangalakaton ni si Despares, Action Fred, upod ang isa pa kalalaki kag naglabay sa checkpoint. Nagpakilala nga mga manunudo ang duha ka mga lalaki apang sa gihapon ginpangayuan sang ID bilang pamatuod. Ginpasugtan sa mga kapulisan ang duha nga makapauli apang napulo ka minutos ang nakaligad sang nagbalik si Despares kag ginbuyayaw ang mga frontliners. Ginatagan sang verbal warning sa mga kapulisan si Despares apang suno kay Batiles wala ini naguntat rason kon nga gindakop. Sa pagpangusisa man ni Batiles, may baluan nga si Despares, Action Fred, isa ka administrative aid kagikan sa Banwa sang Pulupandan antes natabo ang insidente. Pag ginpasakaan Action Fred sang kaso ining si Despares bangod man sa paglapas sa Executive Order number 60 ni Bacolod City Mayor Evelio Linardia, Article 151 sa Revised Penal Code kag Republic Act 11332. Nagpanugyan si Despares sa mga publiko nga
kon si Batiles nga kon operasyon kapag lamang ang kinahanglan agud malikawan ang kaangay nga insidente. Si Despares ang yara karon sa custodial facility sa Police Station number 9. Sa dugang pa naton nga balita, Action Fred, duha naman iya ka separado nga engkwentro ang nagluntad sa tunga sang tropa sang militar batok sa New People's Army sa isla sang Negros kahapon ni adlaw Setyembre 17. Sunod kay Major Senan Pansito III, spokesperson sang 3rd Infantry Division, una nga nakaikwentro sang 62nd Infantry Battalion ang pito ka ginapatihan communist NPA terrorist. Kag taknalas 11:45 sang aga sa sitio Anatoling, Barangay Budlasan, Canlaon City, Negros Oriental. Naglawig sang 5 ka minuto sa enkwentro antes nga nagpalagi ang mga armado kag nakuha sang militar ang pila ka war materials. Lakit na ang isa ka kalibre 45 pistola, isa ka caliber 22mm revolver, magazine, mga bala, 5 ka mga backpack na may mga dokumento kag medical paraphernalias. So kay Pansito, takna alas 3:20 man sang hapon, sang may nagluntad man nga engkwentro sa sitio Amyan, Barangay Tanawan, Syudad sang Kabangkalan, sa tunga naman sang 302nd Brigade personnel kay ginapatihan communist NPA terrorist. Sunod kay Pansito, iya pa ginahulat ang report angot man sa mga na-recover sa ikaduhang enkwentro, kaga wala naman sang may nasamaran sa militar. Samtang syempre dugang to na lang no kay may ara sang consolidated report man ang Bacolod City Police Office angot naman sa mga violators sang health protocol umpisa Marso, Action Fred. Umpisa Marso 17, tugtog Setyembre 11 sa curfew, may ara sila sa nadagpan nga 9,199. Sa face mask, umpisa Mayo 16, tugtog Setyembre 11, may nadagpan nga 5,751. Sa social distancing, umpisa Mayo 15 man, tugtog Mayo 16, tugtog Setyembre 11, may 3,229 nga nagkaladagpan. Sa home quarantine pa, umpisa Hunyo, tugtog Setyembre 11, may arasang 661. Sa face shield, umpisa Hunyo 1, tugtog Setyembre 11, may 216. Sa liquor ban, umpisa Hunyo 1, tugtog Setyembre 11 man, may ara sang 14 Action Fred. In total, umpisa ginpatikayon ining mga health protocol kag minimum health standards diri man sa syudad sa Bacolod, may ara sang 19,080 ka mga violators. Sa ato naman mula mga ka-aksyon, para naman sa inyo ikayang lawas para maikawan ang mga balatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinakain. Balita halin sa patrol, ang ka-action ni Action Ibe Naboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio, Philippine Standard Time, las 5:52. Muning kay Hilario Dako Aronico. Subong kay Helen Huisna, kag kay Marilo Villar Tanaman. Subong dira kay Bibitan, kay Nestor Estoy Queredo, good morning. Areho, Evergreen Herbal Capsule. Ano ang mabulig sa... Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, nag-Volter handa sa servisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sinsan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, dahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus,
pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, Alas 6, standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Jan Diaz kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company sa balita.